Mga grupo sang negosyante sa Iloilo Caguimaras nag-apela na sa National Wages and Productivity Commission angot sa wage increase. Yaring balitang atong gintutukan. Ginkumpirmar sang Iloilo Business Club nga nagpadala na sila sang ila petisyon kaangot sa dugang nga sweldo sa mga mamumugon sa National Wages and Productivity Commission. Upod sang IBC nga nag-apela ang Iloilo Economic Development Foundation, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Iloilo Hotel, Restaurants and Resorts Association, kag Capiz Halaran Chamber of Commerce. Sunod sa business sector, hindi nila masarangan ang tuman kataas nga wage increase nga 55 pesos to 110 pesos. Our appeal asks for reconsideration sang wage order sang wage board kag we are hoping ang increase nila is only up to 3 to 5% lang to correspond sa current man nga inflation rate naton, which is right now 5% na gani. So it is equivalent siguro to 10 to 20 pesos. So, ang wala ng hanyo sa business sector, we are not opposing any increase sa minimum wage. Kaya we know that for the past 2 years, wala man increase. Nahibaluan nga ipatuman na ang dugang nga saka sa sweldo umpisa June 5. Positibo naman ang mga negosyante nga mapamatian ang ilang sentimiento sang NWPC. We are really hoping that this united appeal sang damo nga business sectors dere, representing hundreds, not siguro thousands of businesses, will be considered sang aton nga National Wages and Productivity Commission. Natala na nga magpagwa sang sabat ang National Wages and Productivity Commission angot sa wage increase sa sulod sang 60 dias. Upod Kiromal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Iloilo Electric Cooperative kumpiyansa nga makakumpit sa serbisyo nga ihatag sang more power tion nga makasulod na ini sa probinsya sang Iloilo. Dugang nga tikang nga makapamaayo sa ila serbisyo ginatutukan. Ini ang gintutukan ni Darren Marie Sarmiento. Kampante ang power distributor sa probinsya sang Iloilo nga Iloilo Electric Cooperative o kon ILECO nga makalibel ni sa serbisyo nga igadulong sang more power ti-unti gayon nga mapatuman ang franchise expansion sang more power sa 15 ka mga banwa kag isa ka component city sa probinsya. Dugang pa sang Electric Cooperative, ginalaong managid Manila nga makalusot ang House Bill number 10306 sa Senado. It's expected naman I think the approval is expected. Pero sa akong opinion, I think we can compete. I think we can compete. Nahibaluan nga isa sa mga gintumod rason sa pagduso sang hagna amo nga para may pilian ng mga konsumidor sa mas barato nga sukot sa kuryente. Apang sunod sa ILECO, antes pa sila makahimo sang tikang kagdugang nga mga estratehiya nga mas makapamaayo sa ila serbisyo kaangay isang mas abtik nga pagresponde sa mga problema sang member consumer kag manubo nga electricity rate. Hulaton anay nila ang IRR. But then siguro we cannot give much comment as of now. Kay we are still waiting the law that will be filed. No? Kung anong content sina, probably may mga IRR pa na. Naibaluan nga pasado na sa third and final reading sa Senado ang hagna nga nagapasangkad sang franchise areas ng more power sa probinsya sang Iloilo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.